Dag ang benepisyo. Ang iban tubtub niyan, wala pa makabaton. Amo gina ang kapalpakan. Pilakadlaw mawad-an na kita sa manug-atipan. Ano na lang ang gwa sang aton mga kauturan kung magmasakit. Wala na sang matipan na may hospital pero wala naman sang magabantay, doktor kag nurses kay gina kulang na. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 45. Mabalik kami pagkatapos ini.
sunod nga isyu idulong man sa aton sang Santo Nubo ang ginainsultuhan nga nagproklamar sa iya kandidatura. Si Senador Manny Pacquiao, puwerte man no? Kahapon ginkutaw-kutaw siya ni Energy Secretary Alfonso Cose, amo ni siya ang paksyon man sang PDP laban sa piyak. Sila niya ining tulot chairman ni Pacquiao ni drama lang na. Kung hindi drama, komedya ang guwas na. Purting insulto nila sa kandidatura ni Senador Manny Pacquiao. Akon niya, wala man sa pag-apin, abi, itadlungon talagang isyo. Ang pananaw nila kay Manny Pacquiao, hindi makasarang, wala alam, tanan-tanan na lang. Nya para ka lang iya sa tapungulay, nagagad kay mo ipasimpalad sa pagka-presidente. Okay man na ang mga komentaryo. Pero kung pamatian mo, ang palayag ni Manny Pacquiao, gwapo man mo. Siling ni Manny Pacquiao, ako fighter ko kag mangin fighter ako sa guaman kag sa sulod sang ring. Pwerte, no? Kag ang tinaga pagid nga nauyunan ko, pagdeklarar niya nga magpapili sa presidente, siling niya, kung magdaog ako sa pagka-presidente, ilopot ko sa bilangguan ang kawatan sa gobyerno. Nami pamatian. Kung sa bagay, ini galupad pa man ini, kaya tilayo pang eleksyon. Ang mga promisa kung kaisa, nagakadiskaril man kung ara na sa pwesto. Pero sa nasiling ko na, hindi man naton pagpatamaan. Kadamo sang maalam nga nagpungko presidente. Si anay presidente Ferdinand Marcos nagpungko. Anong natabo? Nagdeklarar sang martial law. Ti karong adlaw, Setyembre 21, ika-49 katuig na sang pagdeklarar ni Marcos sang martial law. Naganong pungsod Pilipinas, daw kinumos-kumos. Madamo sa malam. Ara man si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, pumungko man presidente, nagbantogang Hilogarse. Hindi maintindihan nga mga pagpungko palangakuan sa pagka-presidente. Tiyari ho, si Manny Pacquiao, purti nga insulto. Grabe nga pagpakanubo. Ugaling, dipindi naman siling sang iban nga tiks ako niya butuhon mo si Pacquiao nga anong nabalaan niya na? Ano tapungulo niyang isyo sa Pilipinas? Pwerte man niyang pagpakanubo kay Manny Pacquiao. Pero sa nasiling ko na ipabayaan ta na sa pumuluyo punta lapis lang ang makadesisyon. Damo mas lapilian mas damo manami si Ping Lacson nagdeklarar man, si Manny Pacquiao nagdeklarar man, si Leni Robredo daw gaduso man. Kadamo masangga plano si Sara Duterte base magkambyo ang pinsar. Siling hindi magdalagan base kon pitiksintas pagno sa filing sang certificate of candidacy base magpapili man presidente. So, itugyan ta na sa pumuluyo kung ano ang ila mangin desisyon. Ultima ora, ang pumuluyo amo ang magadihon sang kasaysayan sang pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Kadasig sang oras ba? Ang masunod nga isyo idulong sa aton sang Life C, ang pinakabag-o nga vitamin C. Ang non-acidic kag doctors recommended nga vitamin C. Ang Life C ang ginhimo gamit ang
vegetarian capsule gani madasig ni matunaw. Hindi mahapdi sa tiyan kag aton gilayon mabatyagan ang epekto sa pagpalikaw sa aton sana nari-sari nga impeksyon pareho sang ubo, sipon, trangkaso, tonsillitis, asma kag madamo pang nga balatian nga posible dala sang mahina nga immune system. Ang Life C ang babakal na sa mga life extension clinic kag sa mga butika malapit sa inyo lugar. Life C na acidic and doctors recommended nga vitamin C ang bag-o nga partner sang life extension vitamin D3 sa paghatag proteksyon batok sa balatian. Life C ang pinakabag-o nga vitamin C kag life extension time la City 3, kumodo medyo ang oras ginakapos. Tadugong ko lang makadali, ini si Vice President Leni Robredo. Kaya ginmisahan, gid mo. Kung bala ba tuno niya, ang ginahan ay, nga siya ang mangin oposisyon nga presidente. Siling ni Vice Presidente Leni Robredo, handa ako. Kung ako ang ibutang bilang kandidato sang oposisyon. Nya kon ako ang ibutang nila nga presidente kag pananglitan pumungko ako sa poder, nyari ho ang battle cry ni Vice Presidente Leni Robredo. Kon ako niya magdaog, ako niya magapugong sa Duterte administration. Kung akong piliyon abi nga kandidato, punggang ko na nga magdaog ang Duterte administration sa tuig 2022 nga eleksyon. Kag punggan ko ang pagbalik sang mga Marcos sa poder. Purti ba? Kag ang korupsyon nga delikado nga amo ang naghalit sa pungsod, hindi na dapat matabo paliwat. Kag ipatag ko sa pumuluyo nga dapat magtuon sila gikan sa history o kasaysayan sang pungsod. Purti nga battle cry, tipiyo ni. Daston nga adlaw ni, mabalbala naman ni siya sang mga Marcos kag pamilya Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:05. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
Maruntag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matulog. Aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,